Tatlo ka mga mananagat sa banwa sa Ginubaan ang ginpasidunggan sila pagsalbar sa apat ka mga namising nga mga mananagat sa probinsya sang Guimaras. Sa sulod sang anom ka adlaw, ginkinahanglan sa mga mananagat nga magkaon sang sigras hasta nga sila ang naluwas sa kalalawran. Ang istorya sa sininga episode sang Baganihan. Halos mawada na sang paglaom ang apat tanan ka mga mananagat nga nagutaw-utaw sa kalalawran sang malunod ang ila bangka samtang nagapanagat. Wala sila sang tubig nga mainom sa kainit sang adlaw sa tunga sang lawod. Sanday Wilfredo Estanyol, 68 anyos, Vicente Takda, 54 anyos, Edward Labios, 43 anyos kag Louis Hanaya, 16 anyos tanan residente sang Calaya, Nueva Valencia ang may anuman ka adlaw nga namising. Hasta nga may tatlo ka mga mananagat nga ilaging kabig guardian angels ang nakasapo kag nagluwas sa ila sa baybay malapit sa barangay Alim sa banwa sang Ginubaan. Ginistorya nanday Marvin Tembrevella, John Irvin Villegas kag Christian Pirocho kay Jude Calonia sang K5 News si Palay nga nagapanagat sila sa makita ang mga mananagat nga nagasampay sa nagakaya nila nga bangka. Wala sa pagduwa-duwa nga ginpasaka asang tatlo ang makasubong nila nga mga mananagat nga sadto nagapalanggitom na sang gutom kag uhaw. Madaso nila ang ginpainom sang tubig kag ginpakaon ang mga na-rescue nga mga pangayaw nga mga mananagat halin sa isla sang Guimaras. Ito nga time, nakakita kong kawayan na sige nila wara-wara. Abi na akong anod. Akong di katuan, abi na akong kung tao man gali. Tapos pamuka ko sila na pre, bugta pre kay may talabangon ng mga tao. Tapos that time na kita naman sa 10 o 3 nga oras. Amo to, ipait sa naman sila pi, tapos patabit. Pagtapos to, umangkot sila na kung may tubig daw kami. So may ari yan, saka kami din ako para makainuman ng mga taon. Amo to, sang nakasaka na sila, daw hindi pa sila kagiumayo kay why na kaya sila sang persa. Sang isa kasi mana sa lao daw, kaya mo nga daw, hindi na makaya mo. Sa baylo nga magpadayon sa ila pagpanagat, ginpakamaayuman ng day Tembrevilla nga dalon ng apat ka mga mananagat sa takas, kag didto gilion sila nga ginsapupo. Naman sito, pag sa nila pisi, nagambal sila nga pito na sila daw kadlaw sa laod. Okay. Tigi mo to nagambal siya nga saka mo dire ka mo saka. Pag saka, way namon diyan ay gipainom mo dagan nga tubig o kaon maayo. Di tagahan namon sila ininit nga tubig tapos biskwit. Anti sila namon gitigangan kay gipakaon. Okay. Kay lain na kitang ilang hindi na may tsura ilang naon. Lagom na kayo nga tapos ilang mga tiil, mga lapsi na kayo, daway na dugo. Sang mapaalinto ng Ginubaan DRMO, gilayon man nga nadala ang apat ka mga na-rescue sa ospital para mapabulong. Ilagin istorya sa mga rescuer ang mapait nila nga gindangatan. Abril 9, sang magbiya sila para managat pero samtang yara sa kalalawran, ginahampas sa mabaskong nga balod ang ila sakayan, rason nga ini ang bumaliskad. Ang nagaisahanon nga isda nga ila nahulik, among ila ginsalusaluhan. Ginsiling ni Estanyol nga among nagapanag-iya sang bangka, nawadaan sila sang ilibnon nga tubig sa sulod sang anom ka adlaw. Madamo ang mga sakyan suno sa ila, nga ila nakitaan nagalinabay pero wala sang ni isa nga nakapalapit kag nagbulig sa ila. Dugang pa ni Estanyol nga halos mawada na sila sang paglaom. Apang bangod sang handom nga makapauli balik sa ila pamilya, ginkinahanglan nila nga magkaon sang sigras agod mabuhi samtang nagahulat sang tabang. Sang Abril 15, nakitaan sila sa mga mananagat sa Ginubaan nga mong ilaging kabig nga mga guardian angels. Sang makarecover na ang mga na-rescue nga mananagat, ang katapos ang Coast Guard Substation Ginubaan among nagdala sa ila sa Bredco Port sa Bacolod para matigayon ang ila pagpauli pabalik sa Guimaras. Si Mayor Duff Reliquias ang nagsabat sang ila pagkaon kag pagpabulong. Ginpabugal sang alkalde ang tatlo sa mga kasimanwa nga wala sang pagduwa-duwa nga nagbulig sa pagluwas sa ila. Ang Ginubaan LGU ang madason man nga magahatag sang award bilang pagkilala sa mga mananagat. I-recognize sila namon pagpasakaon siguro na ihatag kami sa ila nga sort of token or money para sa ila. Isa sila naging inspirasyon sa iban man ng mga fisherman sa Ginubaan. According sa mga victim to, damo na kuno sang passerby ang naglabay dito, napabayaan lang sila. So very proud ko kasi mayor nga sila niya paglabay nila dito sa mga victims, wala din nila kitabayan.
Sa nagdigad lang nga inadlaw, sang malipayon nga nakapauli sa ila pamilya ang mga narescue nga mananagat sa Guimaras. Upod sa mga ayuda nga ila nabaton halin sa Guimaras Provincial Government ang pagpasalamat sa mga taga-Banwa sa Ginubaan, ilabi na sa pareho nila nga mga mananagat nga nagluwa sa ila sa ital-ital. Nagalaom ang Ginubaan LGU nga magserbe inspirasyon ng ila ginhimo sa isig katawo, ilabi na sa ila mga kasimanwa nga duna ang pagkamabinuligon sa mga nagakinahanglan.